sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok na puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na. Oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luwas sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko.
Pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginginig. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, and
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi, sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, akong inyo abyan sa kahanginan, Sister Ninia Lurilia, sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri sa gihapon si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton man nga programa, mga dagway sang paghigugma.
kaupo naton si Sister Nenia, kag subong man sa aton nga pagtuon sa kabuhi sa mga santos, si Father Francis Perez nagatamyaw sa inyong tanan, kag nagatamyaw gid kay Sister Nenia. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sa aton pagsaulog sang kapiyastahan, ang lingkuran ni San Pedro or Chair of Peter. Mga muyo kita. O Diyos nga makagagahom, imo gintukod ang simbahan sa malig-on nga bato nga amo si Pedro nga apostol. Pamati ang amon pangamuyo kag indi ipagitugot nga madaog kami sang bisan ano nga paghingabot. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kapiyastahan, ang lingkuran ni San Pedro or Chair of Peter. Ang lingkuran ukon katedra sa obispo, isa ka hayagatanda sa iya pagkamanunudlo kag pagdumala sang lokal nga simbahan. Ini nga piyesta nga una ginsugdan sa pagsaulog sa ika-4 nga siglo sa Roma, nagapadungog kay Pedro, ang una sa mga apostoles bilang manugtukod sang simbahan sang Roma kag ang simbolo sang paghiliusa sa ginkaupdan sang isa lamang kapagtuo. Siring ni San Mateo, ikaw si Pedro nga kun sayoron bato, kag sa siring nga bato pagatukuron ko ang akon simbahan. Si Simon Pedro amo ang nahaunwa nga Santo Papa, prinsipe sa mga apostoles, kag tagtukod kaupod si San Pablo sa paglantaw sang Roma. Ako si Simon Pedro, gikan si Bethsaida, malapit sa suba sang Tiberias. Anak ako ni Juan, kag nagatrabaho, kasubong sang akon utod nga si Andres, bilang mga mangingisda sa suba sa Genesaret. Ginpakilala ako sa akon utod nga si Andres kay Jesus, kag iya ako gintawag nga Pedro, agod magin iya gintutunan. Sa Ebanghelyo ni Lucas, ginsaysay sa istorya na hanungod kay Pedro, samtang siya nagadakop sang dalagko nga mga isda, kag nagduhod siya sa tiila ni Jesus, kag ginsidangan siya sang Ginoo. Hindi ka magkahadlok, Pedro. Sugod karon, magapanahid ikaw sa mga tao. Pagatawgon ko ikaw sa bag-o nga ngalan, nga Cephas, o kon bato. Ginakilala ko ikaw, Ginoo nga Mesiyas, ang anak sang buhi nga Diyos. Ikaw si Pedro, kag sa sini nga bato, pagatukuron ko ang akon simbahan. Ihatag ko sa imo ang mga yabi sang ginharian sang langit. Ang ihigot mo diri sa duta, ihigot man sa langit. Kagang hubaran mo diri sa duta, hubaran man sa langit. Si Simon Pedro ang naging una sa mga apostoles sa bag-o nga tipan, kag katapo sa mga abyan ni Jesus, kaupod si Santiago kag Juan. Nagbulig siya sa pagpatigayon sa pagsaulog sang katapusan nga panihapon, kag dako ang iya bahin sa pasyon sang aton Ginoo. Sang gindakop si Jesus kag gindala sa balay sang pinakamataas nga pari, iya inigin paginwala sa makatatlo ka beses, antes pa magpamalo ang manok. Hindi bala, kaupod ka man sini nga tawo? Inday, wala gani ako makakilala sa iya. Sa wala madugay, natalupangdan siya sa isa ka tawo, kag nagsiling. Ikaw man isa sa ila, iti bala? Hindi ako upod niya, kag sa makaligad ang isa ka oras, may isa pa katawo nga nag-insister sa pagsiling. Kaupod ini siya sang tawo, kag siya man, taga Galilea. Choy, wala ko makahibalo sang inyo ginapaghambal. Kag sa gilayon, sa nagahambal pa siya, nagpamalo ang manok. Ang Ginoo nagliso kag gintulok niya si Pedro. Kag nadumduman ni Pedro ang mga pulong sang Ginoo nga ginsiling sa iya. Apang sa makatatluman ka beses, ginbawi ini ni Pedro ang pagpaginwala sa pagpahayag
kung ano ang iya paghigugma sa Ginoo, paagi sa pag-alagad sa iya, kag sa iya panong. Suno sa aton tradisyon, si San Pedro ginlansan sa Vatican Hill sa Madiskad tungod indi siya takos kag angay nga ilansang katulad sang kamatayon sang Ginoo. Ginapadunggan siya sa kapistahan sang lingkura ni San Pedro sa Pebrero 22, kag subong man sa Nobyembre 18, kag sa kapistahan kaupod ni San Pablo sa Hunyo 29. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kapiyastahan ang lingkuran ni San Pedro or Chair of Peter. Upda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections. Hindi malikom sa inyong tanan nga ti ang aton Ginoo nagpili sang iya nga mga gintutunan nga mangin kabulig niya sa pagpadayon sa iya nga hilikuton. Ilabi na gid sa pagprepara sa mga tao padulong sa ginarian sang iya nga amay. So antes naton tandugon ang lingkuran ni San Pedro, butsing ganon nga the Chair of Peter, which is amo ang foundation sang aton nga pagtuluhan ang relihiyon sang paghigugma. Ini ang ginbilin sang aton Ginoo. Sang ang aton Ginoo naghambal sa iya nga mga gintutunan, ilabi na gid ang mensahe sang iya nga sufferings, ang iya nga pag-antos. Si Pedro nag-interbinar sang panghuna-huna sang aton Ginoo. Siling niya magaantos ako, itugyan ako sa kamot sa mga pari, kag subuman sa mga lideres, kag sa 3 ka adlaw mabanhaw. Ti ang sabat sadto ni Pedro, siya hindi matabo ina Ginoo. So, samtang ginapadayon sa Ginoo ang iya nga pagpakig-upod sa mga tao sadto nga panahon, ilabi na gid sa iya nga mga gintutunan, ang pamangkot sang aton Ginoo, sino ako suno sa mga tao. Siling ni Pedro, ikaw ang Mesiyas. Ikaw ang manluluwas. Kag dira gid mismo, siling sang aton Ginoo, ikaw, Pedro, nga konsayuron bato. Nga sa sini nga bato, akon patindogon ang akon simbahan. Waay na sang iban nga simbahan. Ginbili niya kay Pedro ang iya nga simbahan. Kag ang ikaduha diri nga matahom, nga ginbilin sang aton Ginoo, siling niya, ibilin ko sa imo ang yabi. Kung ano ang imo ginapatawad, ginri sa duta, ginapatawad man dito sa langit. Kag kung ano ang imo ginadumilian, diri sa duta, ginadumilian man dito sa langit. Amoy na ang beauty sang sakramento sang pagpakig-uli, kag sakramento sang pagkonfisar. The Chair of Peter, ang lingkuran ni San Pedro. Nahauna nga Santo Papa, nga ginbilinan sa aton Ginoo, ilabi na gid sang iya nga simbahan. Sa sini nga mga mensahe sang aton Ginoo, kag ang encouragement kang ginbili niya sa aton simbahan, kag sumang bilang halimbawa sa aton tanan nga mga binunyagan. Ginbili niya ini sa iya nga mga obispo sa Roma, sa iya mga kaparian sa mga pari, kag sa iban pagid, most especially para sa aton tanan nga mga binunyagan. Ano pagidayhan, labing inigugma nga mga kauturan, kung ikaw isa ka leader sang pungsod o kun banwa. Kung pamangkoton akon ang imo iya kaugalingon, bilang ikaw ang haligi, ikaw iya ang tagdala sang maayong dalan. Kung si Kristo nagsiling, I am the way, ako ang dalan. I am the truth, ang kamatuuran, kag ako ang kapawa. Ako ang kapawa sang kalibutan, light of the world. Diri sini, kadamo sang aton nga mga ulobrahon, ilabi na gid karon nga panahon. Subo nga panahon, ginaagda kita nga mangin isa. Siling sang aton Ginoo, sang pagbili niya sa simbahan, kaginbili niya sa mga tao, isa lang nga ginbili niya para sa aton tanan eh. Way na sang iban pa. Ginambalan niya ang iya nga mga gintutunan anti sinagkayab sa iya may sa langit niya. This is my new commandment. Love one another. Amo ini ang akon bag-o nga sugo. Maghigugmaanay kamo. Kagamo nang siling nakon, ang aton matudtod nga relihiyon, ka ang relihiyon nga ginbilin sang aton Ginoo, amo ang relihiyon sang paghigugma. Kagamoy ng aton simbahan.
Ang relihiyon nga kahibalo magpatawad. Ang relihiyon nga makahibalo mag-insindi. Ang relihiyon nga sa diin wa ay nagamulay sa bisan diin, kundi ang pangamuyo niya siling niya sa iya amay. That all may be one. Ti bilang isa ka iloy, lingkuran, kag siling naton, the church, the chair of Peter, lingkuran ni Pedro. Ano ang obligasyon sang isa ka iloy? Kag ano obligasyon man sang isa ka pari, isa ka obispo, isa ka binunyagan? Ti konsundon gid naton ang gintudlo sang aton Ginoo kag sang simbahan nga ginbilin niya kay Pedro. Nagapadayon ini subong labing hinigugma nga mga kauturan. Hindi ka mo magkatingala. Subong ang ginabanatan sang halos tanan even sa mga Katolikos. Most especially sa mga lideres sang pungsod. Ang iya mismo simbahan. Ang iya mismo binunyagan nga bangod sang interes. Nga hindi nila mabato na ginatudlo sang aton Ginoo. Ila iya gina-hold, ginauyatan nila ang puder. Nga para sa ila, there are so many, damo pa nga sa mga bagay nga dapat nila insindihon kag hangpon, nga ini tanan nga mga bagay kag ang puder kag otoridad nga naghalin sa ila, halin ina sa Ginoo. Dumduman ninyo sang si Kristo ara sa atubangan ni Pilato. Ginapamangkot si Pilato, si Kristo way gito iya blas sang abogado. Si Pilato iya may gobernador pa sa iya nga ginadampigan si Herodes. Gani amo tong si Kristo ginapasapasa nila nga dua. Dumduman nyo sang si Kristo nagahipos lang. Anong siling ni Pilato sa iya? Nga way ka nagasabat. Way ka kahibalo nga may gahom ako sa paghilway sa imo bangod sang akon otoridad. Dito ginsabat sang aton Ginoo si Pilato. Anong siling sa aton Ginoo? Ang imo gahom hindi ina imo. Ginpahulam lang ina sang akon amay sa imo. Amo ina. Sa tanan nga mga lideres, you are nagapungko man ikaw sa imo pulungkuan. Bilang leader, di na bala nga gahom imo, may katapusan ang tanan. Ang Dios ang tag-iya ni tanan. Kag ina nga lingkuran, hindi ikaw magpabilin dira tubtob sano. Ano ginapaabot sang Ginoo para sa aton tanan? Nga kita mangin buhi nga mga testigos sa pagpalapnag sang maayong balita katulad sang ginhimo ni Pedro. Sa anong natabo kay Pedro? Bangod faithful siya sa iya pulungkuan. Bangod faithful sa iya nga simbahan. Ginmartir siya. Ano ang kamatayon nga ginbaton ni Pedro? Abi kung may crucifix kamo dira sa inyo nga balay, tanawan yung crucifix. Si Kristo ginbitay ang iya nga kamot sa cross, sang si Pedro na buot nga patyon, ano iya nga martirdam ang iya nga ginbaton. Siling ni Pedro, hindi nagakabagay nga ilansang ako sa krus katulad sang akon Ginoo. Gani si Pedro ginlansang ang iya nga tiil ato sa babaw kag iya nga ulo ari sa idalom. Kag ang pinaka matahom diri sa tanan ang ginbilin niya nga liyabi. Ang liyabi nagarepresentar sang otoridad. Gani siling sang aton Ginoo sa kay Pedro nga kung ano ang inyo, ginapatawad diri sa duta, ginapatawad man didto sa langit. Kag kung ano ang inyo man nga ginadumilian diri sa duta, ginadumilian man didto sa langit. Amo ina, sa mga lideres, kita nga tanan halimbawa sa mga tao nga gintugyan sa Ginoo para sa aton. Kanama sini nga mga pulong, ilabi na gid sa mga kaparian, sa matudtuod lang, hindi lang ini para sa mga obispo sang Roma, nga mga Santo Papa, o kung ang mga kaparian, kasubong nga nagatawag sa aton si Pedro kag si Jesus, nga nagatawag sa aton bilang mga Kristiyano nga mangin propeta sa pagpaalinton sang kamatuuran nga dapat naton ipahayag. Kung Kristiyano kita nga matudtuod, ang siling sang aton Ginoo maghigog maanay kamo. Butsing ganon, likawan naton ang pagpamatay likawan naton ang pagbinutig likawan naton ang pagpangawat likawan naton ang makapalain sa aton isig katao nga kaya mo ina ang talaksan
ang sadsaran sa ginarian sang langit. Sa Gospel of Last Judgment, labing hinigugma, klaro gihapon nga ginabilin sa aton Ginoo, hindi lang kay Pedro, kundi para sa aton tanan, ang Ebanghelyo nga nagasiling, kung ano ang imo ginahimo sa libing kubos nimo nga utod, ginahimo manimo ini sa akon. Palanggaan ninyo ang simbahan. Go, siling sa aton Ginoo. Ibantala ang pulong sa Dios. Wa isa nagsiling nga idibate ninyo ang pulong sa Dios, kundi ipangabuhi ini. So si Father Francis nagapaalam sa inyo nga tanan, labing hinigugma nga mga kauturan, kagkabay pa nga sa gihapon updan kita sang Ginoo sa tanan naton nga mga pagpangabudlay sa pagbalay sang iya ginarian diri sa kalibutan, ang ginarian sang paghigugma, sang hustisya kag sang katarungan. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imudugang nga pagpakilala sang kapiyastahan ang lingkuran ni San Pedro or Chair of Peter. Ang Ginoo nagsiling kay Pedro, nagapangamuyo ako para sa imo, nga ang imo pagtuo hindi kuntani madula, kag sa pagbalik mo sa akon, pabakuron mo ang imo kauturan. Kabay nga ang iya halimbawa, mangin inspirasyon man naton, ilabi na sa panahon sa mga pagtilaw. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana sa aton programa, mga dagway sang paghigugma, sa amo gihapon nga takna kag estasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod, and God bless us all. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana, sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma, sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City, or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon gid nga pagpamati mga hinigugma ko nga mga utod kag abyan kay Kristo, kag maayong adlaw sa inyo tanan, labi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati kag followers ang sining aton programa. Yari na kita sa ikapito nga Domingo sang ordinaryo nga panahon. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati diri sa Diocese of Bacolod, sa mga parokya nga sakop sang Diocese of Kabangkalan, San Carlos kag sa bugos nga Negros Occidental kag Oriental. Dira man sa Cadiz kag Sagay, sa Iloilo kag Guimaras, sa Marbel, Coronadal kag Cotabato.
Subong man dira sa Rojas City, kag Capiz, Kalibo, kag Aklan, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. O Ginoo, nagasalig ako sa imo mapinadayunon nga gugma, kag magakalipay ako kay luwason mo ako. Magaamba ako sa Ginoo kay sa gihapon maayo siya sa akon. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, kabay nga amon pamalandungan sa gihapon, ang mga butang nga imo gintudlo sa amon, kag tumanon namon sa pulong kag sa buhat, ang imo nahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas Kapitulo 6, versikulo 27, tubtob 38. Kag si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, Apang nagasiling ako sa inyo, nga nagapalamati, higugma ninyo ang inyong mga kaaway. Himuising maayo ang nagaugot sa inyo. Bindisyonin ninyo ang nagapakamalaot sa inyo. Pangamuyui ang mga nagatartar sa inyo sing malain. Sa nagatampa sa imo sa guya, itaya mo man ang pihak. Sa nagaagaw sang imo kunop, hindi paghawiri ang imo bayo. Hatagi ang bisan sino nga nagapangayo sa imo. Kag kung may magkuha sang imo pagkabutang, hindi na pagbawia ina. Himuan ninyo ina sa mga tao, ang luyag ninyo nga himuon nila sa inyo. Kung ginahigugma ninyo ang mga nagahigugma sa inyo, ano bala ang dalayawon dira? Ginahigugma man sa mga makasasala ang mga nagahigugma sa ila. Kung ginahimo ninyo ang maayo sa mga nagahimo sini sa inyo, ano bala ang dalayawon dira? Amo man ina ang ginahimo sang mga makasasala. Kung nagapahulam kamo sa mga ginalauman ninyo, nga may balatunon man kamo, ano bala ang dalayawon dira? Bisan ang mga makasasala, nagapahulaman sa mga makasasala, sa paglaom nga mabaton nila liwat inaman nga mga butang. Apang higugmaan ninyo ang inyo mga kaaway, maghimo kamusing maayo, kag magpahulam nga wala nagalaom nga ulian. Mangindako ang inyo padya, kag mangin anak kamo sang labing mataas. Kay maalwan siya sa mga tao, nga walay kabalaslan kag mga malain. Magmaluluyon kamo, subong sang inyo amay nga maluluyon. Hindi kamo maghukom, kag hindi man kamo paghukman. Hindi kamo magkundinar, kag hindi man kamo pagkundinahon. Magpatawad kamo, kag kamo patawaron. Maghatag kamo, kag kamo paghahatagan. Isa kamaayo nga pagtakos, nadasok, nauyog, kag nagaawas ang igabukbo sa inyo sabak. Kay pagatakson kamo sa talaksan nga ginagamit ninyo. Mga autod ang aton nga reflection sa sini nga Domingo, naghalin sa Sambuhay Misalet nga ginsulat ni Father Hill alinsangan sang Society of St. Paul. Nabasahan ko ining matahom nga sugilanon sa internet. Naglain ang buot sang duha ka magululutod nga lalaki. Natabo ini pagkatapos sang 20 ka tuig nga ila pagbuligay sa ila kaumhan nga nagatambianay. Nagapahulamay sila sang mga galamiton para sa pagpanguma. Ang ila dili paghangpanay nakalambot sa pagbinaisay nga ginsundan sang paghipos sa sulod sang pila ka semana. Isa ka aga, may nagpanuktok sa ganhaan sang magulang. Isa ato ka lalaki nga may dala nga kahon sang panday, nga nagpamangkot kung siya may jutay nga hilimuon nga makuha. Huo, sabat sang tag-iya. Tanawa atong isa katumpok sang tapi sa sulod sang kamalig. Maghimo ka sang kudal, mga 8 katapak ang kataason. Agod nga hindi ko makita ang balay sa pihak sang sapa. Iya ina sang akon kaingod, sa pagkamatuod sang utod ko nga lalaki. Sang nagligad nga semana, isa lang katalamnan ang nagpatunga sa amon.
Apang ginbuldoser niya ang duta sa tunga sang sapa. Gani karon may madalom nga tubig nga nagapatunga sa amon. Ginhimo niya ini sa pagtimalos sa akon apang magbalos ako sa iya. Nagsabat ang panday, nahangpan ko, maghimo ako sang maluyagan mo. Pagkatapos nga mahatagan niya sang mga materyales kag mga galamiton sang panday, naglakat ang magulang nga utod nga nagsiling nga sa kasisid mo na siya magbalik. Sa iya pagpauli nakibot siya sa iya nakita. Hindi isa ka mataas nga kudal, kundi isa ka taytay nga nakalabot sa pihak nga pangpang. Kag didto ang iya utod, sa pagsugata sa iya, nga nabayaw ang mga kamot, nagsiling sa iya, kaayo gid sa imo, kay naghimo ka sang taytay, pagkatapos sang akon ginhambal kag ginhimo sa imo. Naghaksanay sila nga duha kag ang magulang nagsiling sa panday nga magpabilin anay. Sabat sang panday, luyag ko, apang mahilimuon pa ako nga mga taytay. Mga utod mabudlay sundon ang ginsiling ni Jesus sa Ebanghelyo subong. Kinahanglan sini ang pagka mapainubuson kag pagkabaganihan. Ang nagatulod sa tao amo ang ginhandom sang magulang nga utod sa sugilanon, ang magbalos o kon magtimalos. Ang magtimalos sa nakasala sa aton, ukon ang magsukot sa iya suno sa iya ginhimo, daw natural nga balatyagon. Ang magbiya sa pagtimalos, daw hindi normal. Kung kita ginatoy-tuyan sang pulong sang Dios, kag hindi lamang sang natural nga reaksyon, balusan naton sang kaayo ang malaot. Higugmaon ang kaaway, himuan sing maayo ang ginakaugtan, bendisyonan ang nagapakamalaot, kag pangamuyuan ang nagatratar sa aton sing malain. Madaog naton ang malaot paagi sa paghimo sing maayo. Hindi ba lang nga ini passive complicity nga daw kita nagadugang pa sa kalainan? Bayaan na lang bala naton nga kita mangin biktima sa mga paghingabot? Ang gintudlo ni Jesus wala nagasakdag sang dili paghulag o kung pagbaton na lang sang bisan ano nga matabo. Sa baylo, ginahatagan kita sini sang armas sa paguntat sang dili matarong nga mga hilimuon kag sang kapintas. Ang layi sang pagtimalos, wala nagauntat tubtub maguba ang mga nagasumpunganay sa ilalawas, moralidad kag espiritu. Ang mata sa mata, makabulag sa tanan, kag ang ngipon sa ngipon, makadula sa mga ngipon sang tawo. Kung ang taon makapakita sing kaisog kag kusog nga magsikway sang pagtimalos, nagahimo ini siya sang dalan pakadto sa paghidait kag pagbalikay. Siling sang libro sa mga hulubaton, kung ang imo kaaway ginagutom, pakana. Kung ginauhaw, paimna. Sa amo sina ginatumpukan mo sa ang gasiga nga baga ang iaulo, kag pagapadyaan ka sang Dios. Dayon, gintudlo ni Jesus, ang bulawanon nga sugo, ukon golden rule, sa iya sini positive nga version. Himuan ninyo sa mga tao ang luyag ninyo nga himuon sa inyo. Sa iya palang negative nga pagpabutyag, bulawanon na ini nga sugo. Ginalikawan naton ang paghimo sa iban, sang indi maayo para sa aton. Hindi naton luyag nga sakiton kag paghimuslan sang taho. Gani nga indi naton ini paghimuon sa ila. Apang ginbuksan ni Jesus ang masangkad nga posibilidad sang paghimo sang kaayuhan. Bisan pa nga wala ginapangayo bisan wala nagadumdum sang balos, nagahimo kita sang maayo nga wala sing talaksan. Kung maghimo kita sang taytay, sa baylo sang kudal, kadtuan kita sang mga tao nga nagabayaw ang mga butkon sa pag-abi-abi sa aton. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid and think I've lost my way, still you're there.
unto my feet and a light unto my path. And I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wandering. Jesus, be my guide and hold me to your side, and I will love you to the end. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and a light unto my path. You're the light unto my path. Sin is multiplied very easily throughout the night in every part of the world. Thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad. And to top it all, more young people frequent in internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is dangerous? Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cell phone number 0943-5410-771. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kumisosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan kidyang maisog para blang tanan ko rogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matud-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station.
Salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyo mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Hindi naton pagkalimtan ang pagsimba karon nga Domingo upod ang aton bug-os nga pamilya. Kabay nga ang mahal nga makaako magbendisyon sa aton karon kag sa gihapon. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.